Frozen meat products. Ano ang bal mo? Ang mahambal ko lang, may isa ka bagay na nagpasas. Nagapati man kamo sa siling nila nga mas maayo pa ang wala ginaplanuhan nga lakat, nagakadayon. Kag, masadya pa kun kisa. Ina ang natabo sa amon sa siling episode. Updon kamo namon sa trekking, paligo sa suba, kag paligo pagid sa Busay, subong nga aga sa Banwa sang Murcia. Last minute ang plano nga sa kaon na ginatawag nila nga grassland sa Murcia, kay kadamo kuno sang manami nga view didto. Kag siling sang nagpasalig namon nga amigo, mga 1.5 kilometers lang ang lalakton. Initanan gali, pasalig lang. Diri kami nag-agi sa Salvador Malibong Road pasaka sa Barangay Canlandog. Sa sugod, okay pa ang alagyan. Dugay-dugay, nagadako ang mga bato kag buho sa dalan. Maayo lang kay hindi basa ang duta, so hindi amo sinakabudlay pero may challenges. Hindi 4-wheel drive ang amon nga salakyan pero ginakaya sa gihapon ang talaklaron nga mga alagyan. Ginbili na namon ang amon nga salakyan sa sitio na to kay siling sa mga residente. May mga porsyon sang dalan nga mabudlay agyan kay may landslide. Kag, diri na, nagsugod ang amon nga kalbaryo. Adventure gali ah. Yan kami. Ano plano? Masalapyan kami tani. Dason? Galing kay ang dalan. Di magwanta. Ah. Dapat 4x4 gid. Oh. Te. Bakal si Master ko buwas 4x4. Pero ano ang bal mo pasalig? Sa kuno ng bal mo? Pila ka kilometro lakton ta? Mga 1.5 kilometers lang. 1.5 day niya. Isa ka daw tunga ning halakat. Ruta iniya sa mga bikers. Ginpatrek sa amon ni Master. Naskam kami aga pa. Pero sa pagpanglakaton, kadamo sa matahong nga view sa palibot. Nagaamat-amat nagalom ang kalangitan gani medyo kinahanglan mag double time. Nakapasilong kami sa balay sang isa sa mga residente nga si Lenlen. Siling ni Lenlen, layo-layo pa ang grassland. Basta gani residente mismo sa lugar maghambal nga layo, bot silingon, layo-layo. Balik mo to. Layo pang grassland? Layo pa? Ay, maghambal siya layo na. Layo pag ito. Taas ko ninyo sa taon dito Ay! sa babaw. Ulit kami guro ay. Si tutulan mo si ang namin ni Manan. Hindi mo na sa manang. Pila edad mo, ma'am? Te? Daw bata mo na lang na. Manang mo pa. Ma'am. Namo ko tapos din. Ulit kami Lunes sa Bacolod. Matsyag mo. Oo, dugin na ba? Bayo ko. Pagaling ko na mo sa Bacolod na short to gutok. Subong lugalog. Nagkakulog na. Dako na naiban. Dirita kay Manang ng Chukumutso. Hindi mo siya ganit manang. Bata mo na siya. Ma'am. Dili ka nag bundo sa negad. Nakakita ka mo din na Ito naman ako kami taga ni Shimo, tatlo kami to di. Ato pa lang wala nagbayad. Kadungdung ka. Wala may nagbayad. Sila to. Pero may suggestion si Lenlen. May suba ko nung malapit lang. Mga 30 minutes lang alakat ah. Kag, may birthday party to kuno. Abaw, las 12:30 na sa mudto timing gid. Dugay-dugay, nalabyan na namon ang mga himata ni Lenlen. Eh, imbitado kami to. Ito ka kato na yung mga kaon niya. Ano mo sila nun? Nang utod? Bali man sa amin mo birthday. Tin mo japo bisa ka baha. Tinaw-tinaw na yung oreg niya nga tuburan. Layo pa. Tulog lang mo daw paubos. Suya nyo lang lagyan. Basta ubos dito rin ginawa. Taklag ka mo diyo. Ah, may lagyan diyo. Pero birthday man ni.
Birthday party gal iya ang plano kadtuan. Pero hindi lang ulango ang alagyan pakadto sa suba nga ginatawag nila nga Pongshan River. Daligdigon kag lutak plus pa nga nagaulan. Imo na ano? Happy birthday, Mayo. Kasi na birthday nong? Bata mo, isa ka tuig? Happy birthday! Antes kami makalampot sa suba, ginpandama na kami sa mga residente nga hindi magpalawig sa suba kay base hinali na lang magdalo-do ang tubig gikan sa kabukiran. Tapos mag-tilt ako. Pero may huni ka pang batian, may warning ka pang batian? Uwis pa ba? Gaano ka huni? Galinagapok ang nagbong ang tubig sa suba. Kung mabatian mo na, takas ka na. Oo. At last, nalabot agad man namon ang suba. Pagtusmaw mo sa tubig, dula ang tanan nga kakapoy. Zenfit products. Ang makapal ko lang, may isa ka bagay na nagpasas. Hindi pwede maglawig kay nagakusog na ang ulan. Nalabyan na mo ng birthday party pero siyempre nahuya kami mag-gate crash eh. Base kami ang mag-ubos ng ilasudaan. Pero bisan ko na sige lang. Kuno abi, gidali palusot pangita rason. Nagdesisyon kami nga hindi na magpag-Graceland kay nagakusog ang ulan. Pabalik na kami sa amon ginhalinan sang hinali nagbutlak ang adlaw. Siling sa mga upod ko, side trip na lang sa Ginamaan Waterfalls. Game Total, nadula man ang kakapoy sa suba. Since tahaw ang ulan, desisyonan namon nga maghapit pagid sa isa ka waterfalls diri sa Maya. Barangay Kanandog sa Banwa sa Murcia. Ano kay ngalan sa waterfalls? Ginamaan. Katuan namon ang Ginamaan Waterfalls tungod nga lapit man lang siya nga alagyan, hindi man kinahanglan nga layo nga lalakton, pabalik naman ang alagyan. So, check ta ang lugar kung bilagwapo man kuno paliguan. Medyo madanlog man ang alagyan kay nagaulan, gani hinay-hinay lang. Mga isa ka oras pangalakat, nalabot gid man namon ang Ginamaan Waterfalls. Wala entrance fee, donation lang. Ang mga cottages ang ginaparentahan. May gamay nga kantin pero pwede maka-tent o kung maka-arkila sa cottage kung luyag mo mag-overnight. Suno sa tag-iya sang luta sa palibot sa Bosay. Sang una, humayan ng ila ang palibot pero bangod ginasulod sang tawo ang lugar kag ang ila humayan nagakalapakan. Gin-develop na gid lang nila ang lugar kag ginbuksan sa publiko. Tapos humayan na di sa una. Ang kakatabo, kinalasak nila. Okay. Kanugon. Oo. Tapos gamay man lang amon nga project man lang gagawa. Oo. Mga lima lang sako. Oo. Hindi namon nang iplanuhan namon sa doon namon ka man sa tiyak. Kunami ang panahon, tinaw ang tubig pero kung mag-ulan sa bukid, nagalubog. Sa idalom kuno, may twin waterfalls pagid. Wala kuno nila gin-develop ang lugar, taga lumapaw ang basura. Ganit subong nga gina-regulate na ang entrance, ginasiguro nila nga matinlo ang palibot. Ang namon tanan
Inyo Mga gini. botilya, mga basura. Damo diri sa una di. As in damo. Gidya mga tatlo ka sako nga botilya ka namon. Iya ba? Kaya ginakatuan sa mga tao lang hindi ba wala may gabantay. Oh, wag bantay ti delikado gid eh. Ang pinasahi sa sining nga busay kay mandubo lang kag araal ang mga bato nga ginahulugan sa tubig. Bisan lubog, matugnaw paliguan, pang pa-relax, kag pa-recharge para sa amon pagpauli. Kamasahe likod mo. Tinuli ko na namin yan kaya wig ko nagkakakas. Ang 300 plus mga buhok nagka 200 plus good. Kinahanglan na naman magbiya sa lugar kay nagsugod na naman ang ulan. Heaven ang feeling pagkakita ko sa salakyan namon. Last 4 na sa hapon, wala pa kami kapanyaga. Kinahanglan na naman maghinay-hinay lang sa pagpanaog bangod sa madanlog ang duta para sa salakyan. Lantawa bala. Do mga sardinas kami nga ginaayag sa likod sa pick-up. Makapoy ang ining alagaw pero worth it ang tanan. Insakto gid man ang ginahambal nila nga mga wala ginaplanuhan nga lakat amo pang pinaka the best o kung nga isa sa mga pinakamasadya nga mga lakat pareho sa natabo sa amon subo nga adlaw. Please kung may mga lugar kami suggest nga mga lugar nga kanami i-feature sa tripping ni Ruming, mga unique experience, mga adventure, please do post your comment below. Kung lang di mga updated sa mga episode sa tripping ni Ruming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Pulo po dito sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ini ang Tripping ni Ruming!